kag yari naman ang pangpabalo namon niya pang good vibes sa inyo sining weekend. Isa ka retired teacher nga tumandok sa Talisay City ang nagdala sang edukasyon sa isa ka isla sang Guimaras. Tumandok siya sa Talisay City kag didto na nakapamana. Halos tanan nga tawo sa isla nakakilala sa iya kag halos tanan naging estudyante niya man. Sa sulod sang 15 ka tuig, siya ang naging principal, advisor, teacher sa tanan nga mga subjects kag pati na janitor sa eskwelahan. Ang iya sweldo bilang manunudlo, diri nagkadto sa ilan na pundar sa iya mister nga isa ka beach resort. Ang istorya sang isa sa mga pioneer graduates sang Lasal, Bacolod sa Sabado sa tripping ni Rumi. Mga hero of light ang tawag sa ila, mga volunteers ang Seed4Com nga upod sa iban nga mga partner organization na tagaan nila sang kasanag ang mga komunidad pinaagi sa Solar Light Project. Lilibo naman ang ilan na buligan hindi lang diri sa probinsya kundi sa iban nga mga lugar sa pungsod pinaagi sa mga sustainable livelihood programs dungan sa pagpatuman sa environmental protection initiatives. Aton sila kinalahon sa sila naman nga episode sang Paganihan sa Sunday.